mga kulot i-acknowledge sa magaling si Chef Nonong Lebestre, ang creators ng Iloilo Food Trip, ang founders ng Iloilo Food Trip, Boss Ricardo Denilla Hartuliano, tapos sa Madam Mabel Delgado. Mga kulot, ang mayara kita banyo sa no. Ang ginimo ni Madam Mabel Delgado kag ni Boss Ricardo Danilo Hartuliasa nga page nga Iloilo Food Trip. Sobra na 100k ang followers ang ilang page no. Kadamo-damo sang mga tao nga nag-aasa kag nabuligan sa ilang page para makita kwarta, para makita sa mga pagkaon na gusto nila kag luyag nila. Pero natabo sa hapon ang pitsa sang 19 sang Marso, may nag-message ako na natabo sa page ng Iloilo Food Trip no. Sa totoo lang, damo-damo ginadira ang nag-aasa sa sinang page. Tungod nga damo-damo o sang tao dira nga nag-follow sa adlaw-adlaw nga nag-post ang ilang pagkaon, sa adlaw-adlaw nga ginapangita ang ilang pagkaon. Bisan gamay lang income no, naga-income. Bisan ako naga-income ako dira. Kag dako ina ang nabulig sa ilang page sa akon nga Showbay no. Pero natabo ha? May nag-report, wala man nahak ang page nga Iloilo Food Trip mga kakulat no. Niara ina nga mga tao nga nag-report sa ina nga page. Niara nga mga hisaon nga tao no. Para madula ang ina nga page, ang ini nga page ng Iloilo Food Trip no na nila Madam Mabel kag ni Boss Ricardo. Sa totoo lang ang dako-dako na ina nga opportunity sa mga naga-small business no. Naga-promote sang business, naga-post adlaw-adlaw dira. Pero gulpi lang yung report. Di lalipay na kamo subong ang report nyo, nadula na disable ang Iloilo Food Trip. Na ba tiyagan nyo subong? Ang tao nga ara sa Iloilo Food Trip gasala kundi ma-post ang ilang nga ginanegosyo nga naanad na dira nga adlaw-adlaw dira ga-post. Na ba tiyagan nyo? Ha? Kamu kasi ang mga tao, kamu mabuhi lang kamo sa kalibutan nga ang balatsagon kag ang paminsaron nyo may kahisa ang nagalabaw sa inyo amo ang inyong pride kahisa sa kapareho nyo. Oo, mabuhi kamo sa kalibutan pero mapatay kamo. Hindi nyo man madala ang manggad nyo. Tani nga nami, tani balang batsagon nga ang tao, tani gabuligay mas nami tani. Pero oo, realidad din sa tao no? Kung diin nga nag-successful ka sa mga amo nga bagay, dira ka man nila ibutungon pa daw. Realidad din sa tao. Kag batunon tala amo kita sina, pero tani lang no. Isipon ta man tani pagkapakanan sa ang sitwasyon sa mga obra adlaw no. Hindi na tani para sa ila kundi para sa pamilya sa kada isa. Gabay pa nga magadamo pagid ang mga kaparehos nyo nga nagapangguba sang sang pangamuhian sang isa ka tao. Pero mas nami siguro nga mabuhi ka sa kalibutan bilang tao nga wala may gasablag sa imo nga paminsaron, wala ka sang gasablag sa imo balatsagon. Kaya kundi mabuhi ka lang simple lang. Sa may kwarta ka man o sa wala. Antes pagbugtaw mo sa aga, wala kami ginaisip na problema na wala kami ginabantayan. Pero lain, realidad ta ina bilang tao nga ang kahisa kag pride sang tao amo gina ang ginapalami naton. Pero sa tanan nga member gali sa sang Iloilo Food Trip no. Pagahimo liwat si Madam Mabel Delgado si Boss Ricardo sang isa ka page pagid kag oo, dako-dako. Gapasalamat kami kay Madam Mabel, kay Boss Ricardo. Asang nabuling nila nga dako nga pamaagi sa ilang ginhimo nga page nga bisan gamay lang narginan siya kag para sa amon dako na ina nga bagay. Kag Madam Mabel salamat gid sa imo. Halong dira permis sa imo nga work sa abroad. Kag Boss Ricardo, boss salamat man. Follow nyo man si Boss Ricardo Danilo da Hartuliasa. Kag ang iya galing batsuya kakulot ara lang sa Villa, lapit sa Plaza Villa no. Kag amula naman ba good luck sa mga tao nga mga hisaon.
Good luck sa inyong pagpangabuhi. Kabay patagaan pa kamusang kabakod kaalam kag kalipay sa inyong balatsagon kag sa inyong paminsaron sa ginaobra nyo nga amo sila nga panghalit sa isang apareho. God bless kay kay Chef Nonong Alabestre. Upod si si Boss Ricardo Denila Horteliano kag si Madam Mabel. God bless you all.